energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kung magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pag-aatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa itong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Anay ka, ang jacket nga ginasuksok niya, pamilyar ina sa akon.
gid malimtan. Duha! Oh, Diyos ko. Amat-amat nga nagabalik sa kaisipan ko. Ang tindog sang bata nga ini. Kag isa lang ang nagasulod sa kaisipan ko. Piyungon kong akon mga mata. Tatlo! Bong! Ang iya tingog. Arin sa akon natubang. Maklaton kong akon mga mata. Damgo? Nagdamgo lang gali ako? Anong oras na bala subong man? Ang akong relo. Lantawan ko. Alas 4 pa lang sang kaagahon. Nasaan ang bulan? Mapanago ay ta! Diyos ko. Hindi. Hindi matuwa din eh. Hindi. Ang bata. Matag na makita ko ang bata. Kalain sang dagway niya. Kagang sinuman nga makakita sang dagway niya. Sigurado gin nga madulaan sang pangalibutan. Tungod sa kahadlok. Ang iya jacket. Naputos na inis ang lunang kag dugo. Ang iya nawong wasak ang pihak. Kag hindi lang mahibalan nga tion. Magwa na ang iya lusok ng mata sa nahamtangan sini. Mag-isip ko sa tatlo. Magpanago na kamo. Hindi! Hindi! Duha na siya nga mapalapit sa akon. Gusto ko nga magsinggit. Apang wala sang tingog nga nagagwa sa akon bibig. Sa! Ari na siya sa ating atupang. Kag nakita ko ang pagtulo sang dugo sa iya. Sa akon kama. Duha! Diyos ko! Nagakurang ng bilog kong lawas. Tatlo! Iya! Ang iya baba. Palapit niya sa akon. Palapit niya sa akon nawong. Kalain sang baho. Kalangsa nga daw garok nga baho sang sapat. Ano ina? May ulod nga nagagwa sa iya lusok nga mata. Kalain. Dumasuka ako. Wala untat ang pagtulos ang dugo. Ngahalin sa iya nag-agnas nga nawong. Nga ginagwaan man sang ulod. Diyos ko. Kung tani, madulaan na lang ako sa pangalibutan. Magpanago ka na. Hindi! Hindi! Tisa! Tisa! Ay, pugtaw! Pugtaw ka! Ma? Tisa, apo ko. Si Lola. Ari siya sa kwarto ko. Kaupod si Mama kag ang kabulig. Nagdamgo ka, apo ko. Kaina ka pa nga nagaugayo? Nga daw gusto mo nga magsinggit. Pero hindi mo mahimo. Ano ba lagi damgo mo? Hindi ko madumduman sa tuman ko nga kadlok, Ma. Si Darren. Si Darren ang kindamgo ko. Ang maayo pa. Magbangon ka na kag maghimos. Para nga makakaon ka na. Kay adlaw na ho. Si Darren. Makita ko sa naong sang bata sa akong damgo. Ang nawong ni Darren. Nagahulat na sa ako ng mga biyan ko. Ang salakyan ko. Duha na naman siya nga magbisyo, hawa. Oh my God. Hindi lang diri paliyog ay. Hindi ako pagpilita nga
nga ibaligya ka na lang. Oh, shit! Nagdulog siya. Ang cellphone ko. Ba, si Kara ang nagapanawag. Hello? Kara? Sadiin ka na. Madali lang. Kay nagbisyo naman ang salakyan ko. Hindi ka magsiling nga malate ka na naman. Pareho sa mga bata pa kita. Excuse me Hindi na ako latecomer subong no. Sadiin ka na bala ayun how? May dala nga motor si Rob. Gusto mo bala nga ipasugat ko na lang ikaw? Hindi na lang. Ari na ako sa boundary sang subdivision kag San Antonio. Okay lang ako Makaayo ko man inidayon. Ate sige Basta, pahibalaala kami kung diin ka na ha. Kay 3 na kabotelya sang beer na ubos ni Rob. Tapos ipasugat mo ako sa iya? Buang ka gid no? Ate sige na Babay na. Matawag lang ako karon kung nagapakadto na ako dira. Bye! Bye! Ay, manago ko diri sa salakyan ko. Ay, tanawon ko kung ano naman ang problema sa salakyan nga ini. Naguba ng make-up ko sang kote sa imong salakyan ka. Ba? Motorsiklo? Need some help? Rob? Nagsaling na gid ako kay Kara nga hindi na kinahanglan nga sugaton mo pa ako. Hala? Hindi siya si Rob? Apang kagwapo sa iya. Ay, yes! I need help, please. At last, ari na gid man si Tessa. Isa! Ari kami diri! Hello guys! Ari na ako! I miss you, friend. I miss you too, Kara. Baw nagdugang na gid yang kagwapa mo, no? Mas gwapa ka pa gid sa personal sa mga pictures mo sa Facebook. Pero hindi gihapon ako makadaog sang kagwapa mo, Thank you. Uy, Andy. Hello. Girlfriend ko gali, si Andrea. Hi. Hello. Grabe gid yung taste mo, Andy, no? Kung babayang hambalan. Si Rob gali, diin niya. Nag-CR. Aral gali siya, Oy, Rob! Nagdugang na gid ang kagwapa mo, Tess ba? Salamat gida. Iya, dia. Hoy, ano naman na Andy? Hindi bala childhood crush ninyo ang isa kag isa? Che! Nag-blast na lang si Tessa kay. Husto na gani ka mo Mapa CR anay ako Mabalik lang ako dayon. Katugnaw man diri sa sulod sang CR man. Nakatapos na ako pangihi. May nagapanuktok sa pertahan sang cubicle.
Yes? May tissue paper ka na? Oh, sure. Mayari ako. Pwede ka pa ngayo. Madali lang gida. Makuha lang ako. Aring tissue paper. Kuhaon ko sa akong bag. Ay. Nabala nga ito kalaing gidya sang kabugnaw sang CR nga iniman. Nang, kuhaon ko na bala. Ay, okay. Ari oh. Abe, Ay, oh my God! Ang kamot sang bata? Ang kamot niya nga nagadawat sang tissue paper? Puno sang dugo? Ay, magwa ako dali sa cubicle. Oh my... Wala man sa mga tao sa pihak? Ay, bukas ang mga nag-aida sa cubicle? Kuna mo, sa diin ng bata nga to. Ay, sa diin eh. Madali-dali ako. Mabalik ako sa ila ni Kara. Habang hindi ko na lang sila pagsugiran sa bahin sini. Daw sang sano lang, no? Pari pa kita nga nagasalig sa aton mga ginikanan. Apang subong niya, pariyo na kita nga mga titulado. Si Kara, teacher. Kag ikaw naman niya, Andy, manager sa isa kakilala nga kumpanya. Kag si Andy naman, ang pinakamapalaron sa love life. O nga ikaw ya Tessa. Daw makaangkon ka na sang boyfriend subong Hindi ba la, Rob? Kabuang bala si mo, Kara mo. Abi, tama na. Ikaw ya, Rob, may girlfriend ka na? Kwan. Medyo Malayo abi ako katama sa babae nga ginhigugma ko sang likom sadto. Man sa syudad siya nagpadayon sang kolehiyo ya, samtang ako dili niya sa aton mo. Nga daw kay Tisa ka nagatulok. Buing mo eh. Oh, hala. May bata sa piyak na lamesa. May backpack siya sa iya likod. Kagano yung nabatsyagan ko man. Nga to kasubong bala nga. Nagapamati siya sa ginahambala namon dire. Bisan nga nagatalikod siya. Hinali lang siya nga nadula. Sang may naglabay nga mga tao. Guys, change topic na lang kita Ate, okay. Ano lang gusto mong hambalan nato now? May balita na bala kamubahin kay Darren? Ba? Hinali lang sila nga naghipos. Matapos nga nabatian ang pamangkot ni Tessa. Sa nabatian ko, daw wala gid siya nakapauli sa ila. Kag 13 anyos na ang nakaligad. May gindamgo ako. Actually, daw ginkabig ko na ini nga bangungot. Kag daw halos hindi ko na gani ini matandaan eh. Apang sigurado ako nga bahin ini kay Darren. Guys, posible ayhan nga may malain nga natabo sa iya. Kag ano abi ang posibleng nga natabo sa iya? Ang pilas ba nga bantog sa aton? Basi ko nakakadto siya dito. Hindi ayhan. Tama na, Tisa. Hindi ba lang nga may ginhambalan kita? Bayan dira? Ay, kung sa bagay, husto si Andy. Hindi na naton dapat ginahambalan nga mo sina nga bagay. Kag-ari kita diri subong para nga mag-enjoy. Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang batahong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan.
mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Number 1 Basta Radio Bongo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I'll
will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Isa naman kasulat ang aton basahon, kag ini naghalin sa La Carlota City. Kagang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Jojo. Pareho sang iban, may kasaysayan man sa paghigugma, nga nagapabilin sa iya kaisipan. Kagusto niya nga handorawon paagi sining palatuntunan. Tagapangasinan ng amay sini, kag taga Surigao naman ang iya iloy. Nagpalagyo sila sa ilang pamilya, kag sa La Carlota City na nagpuyo. Samtang si Jojo, sa Manila siya ginpa-eskwela sang iya amay. Didto kung nakilala niya ang babayi na nagpapitik sa kasing-kasing niya. Tawgon lang naton siya kay Ana. Diri sini nga bahin magasugo ng kasaysayan ni Jojo, nga iya ginpasakop, kagaton manhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Magkadugo. Love someone new someday. I have loved you. Permi mo na lang ako ginasunod, Jojo. Nga aman? Nanamian ako sa imo eh. Sa prangka lang, type ta ka. Nga ako, Gid. Kadamo man dila sang mas sexy sang sa ako na. Wala man ako nagapangita sang sexy. Ang gusto ko ya, simple, kag ikaw ina. Hindi pa ako gusto mag-entertain sang suitors, Jojo. Okay lang. Makahulat pa man ako. Bahala ka, ah. Siling, ilang na iya nga hindi siya mag-entertain sang suitors. Pero matuod, nakilig ba na siya? Tuod ka din? Oo, babayi man ko mo. I can feel what she feels. Ugaling, girl lang yung type ko. Di ano, padayonon ko lang pagdiskarte sa iya. Amo bala? Oo eh. Kaysa dugay sina, madala mo gid na siya. Amo lang tindog mo, i-reject lang niya. You are simply the best, Chong.
Ana, flowers for you. Ay, oso pa ni sa inyo? Oo Ginbakal ko din para sa imo. Salamat. Basik ko ng allowance mo. Naubos na diri ha. Wala sang kaso, basta ikaw. Special ka nga daan sa akon eh. Kagabi mo, first time ako nga nakabaton sang flowers halin sa lalaki. Jo, thank you gida. See? My friend, mahumok yung batsago niya para sa imo. Panugod na ina. Nakita ko gani sa iya mga mata nga nanamian man sa sakon eh. Basta may tiyaga, may padya. Sugiran mo ko dayon ha. Kung mabatian mo ng iya matamis na huo. Okay no problem. All the time. Anong siling mo, Ana? Mahimo mo ba lang maliwat? Siling ko, oo na. Gina-accept ko na ikaw. Oh! Yes! Yes! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Yes! Hoy! Husto na inang atumbo. Nalipay kita ko, Ana. Oh, may nubyan ako! May nubyan ako! Bawa, sobra ka na ha. Ginkisan mo gid kuya dayon niya. Sorry, Ana. Na-carried away lang ako. Tapos hindi ako makapati eh. Pwede ba ako nga makakadto sa inyo? Pangilalahon ko mga parents mo. Sure. Anong masiling mo sa parents ko? Nalipay ako nga ginabaton Manila ako. Para lang sa imo, my dear. Ako, mabaton ayahan ako sang parents mo. Ikaw pa? Oo Basta pinili ko, ginabaton na iya sa mga parents ko. Babae lang bala. Kaya kung may time, updon ko ikaw sa amon sa Negros. Ipakilala ko ikaw sa ila. Anak, kamusta ka na dire? Pa? Are ka? Idlaw man kasi mo ba? Amo man ako iyo. May papilos akong hikuton dire sa Manila. Kag para ma-surprise ka, wala ko ikaw ginpahibalo nga maabot ako. Amo bala pa? Mayo man gani nga nakakadto ka. Ay, kamusta galis lang ni Mama? Ang manghod ko. Okay lang sila. Gali. Siling isang boardmate mo. Nag-date kuno ka mo sang girlfriend mo? May nubya ka na gali, iho? Mayara na pa. May tuyo gid man ako nga pabalon ka mo. Hindi ka pa man siguro magpauli dayon sa aton. May time pa para nga magkilalahay ka mo. Oh, sige. Gusto ko gid siya makilala.
Maayo man kay buto man si Papa sa amon relasyon. Maisa na kami katuig ni Hana. Ay, may family reunion kunong ila pamilya. Kag imbitado ako. Ang apelyido sang iloy ni Ana. Pareho man sa apelyido ni Mama. Hindi ayan related sila nga doha. Hindi man siguro Kag hindi man ako magpasukot na magparyentihanay ang amon iloy. Oti, nakita mo ng mga auntie ko kag angkol. Anong masiling mo sa ila? Kwan. Okay man sila. Pero daw mga bagisik sila. Daw mga istrikto. Nakasunod sila sa ila ni Papa. Si Mama ko no, kang isa nila kautod nga nangindulaan, among nakasunod sa ila ni Mama. Nangindulaan? Anong buot mo silingon? Ay, nagupod sa iya nobyo. Nag-ilop. Kag wala na sila sang balita pa sa ila utod. Tubtob nga nakasaylo na sila diri sa Manila. Diyos ko. Inali lang nagbaskog ang pagkubak-ubas ng tughan ko. Ano ay hanubot silingon sini? Nga kaparehos ang hitsura si Mama sa mga utod sang iloy ni Ana. Nga... Arang family picture nila ni Mama sa mga hobin pa sila. Nga ba lang aluyag mo gini makita? Kwan. Ining trip ko lang. Ara ho. Himutari dira. Kung kay sino ako nakasunod ni Tsura. Abe? May isa diri nga kanang ni Mama. Ana? Sinong babae nga ini ho? Siya si Auntie Lucy. Amo na siya kunong nag-ilok upod sa iya nobyo. Nga wala na makita tubtub subong. Lucy? Hindi. Kung amo. Si Mama gid ang tiya niya nga nangdulaan. Hindi. Hindi matuod ini. Magpakaisa kami ni Ana. Jojo, ano ba lang natabo sa imo? Naga-enjoy ang tanan. Ikaw dumay ginapaligban ka. Okay ka lang? Ang matuod, Ana. Nagalibugin man ang ulo ko eh. Party sa ano? Ana! Wala na kamo magpaligo ni Jojo? Nagaano pa kamo dira? Nagapaswet pa kamo? Ay, madayon na higit kamo sa ulihi. Tungod may similarities kamo nga duwa. Ay, pag-enjoy na kamo. Ay, yes, Uncle.
Jo, dali na. Maintra kita sa akon mga pakaisa. Sige na lang gani. Boss, wala na ako sa upo diri sa boarding house. Nagpalauli na sila sa ilang mga lugar. Mapauli man ko si Negros. May bagay ako nga dapat tukibon pag ko pa maulihi ang tanan. Family background ko? Nasugiran ko na kamo sini. Hindi bala? Ma, hindi ako magpati nga patay ng mga ginikanan mo. Nga wala ka sa mga utod. Ano ba lang inapangambal mo? Ha? Jojo? Ari mo, ari ang family picture ninyo sa mga hubin pa kamo. Ari, tulo ka ini. Sadiin mo nakuha, ina? Hindi ba lang nga ikaw ang isa nga ini, ma? Ha? Hindi ba lang nga ikaw ini? Kuan. Ako ba tuon, ina? Sadiin mo nakuha ang retrato nga, ina? Ha? Sa nobya ko, ma. Nag-reunion ang pamilya ninyo sa Manila. Ikaw galing utod nila nga nag-ilop-upod sa nobyo mo? Jojo! Nahangpan ko ng pagtago mo sang kamatuoran, ma. Apang daw sa hindi ko mabaton, ang mabayi nga ginhigugma ko. Pakaisa ko pagali. Jojo! Anong siling mo? Kasins kita nga duha? Oo, Ana. Subong ko lang natukiban ang sikreto sa mga ginikanan ko. Hindi ako magpati, Jojo. Basi nagsala ka lang. Napamatudaan ko ng tanan, Ana. Paano inakaroon? Paano na kita? Hindi ko mabaton nga matula ka sa akon, Ana. Hindi. Ana. Jojo, subong man ako. Ginahigugma ko gid ikaw. Chong, ang masiling ko lang, pasalamat ka kay nagkilalahay ka mo ni Ana. Kay kung hindi tungod sa iya, wala mo may balaan ang nagligad sa imo, Iloy. Hindi, Dina. Ginhinursulan ko nga nagkilalahay kami ni Ana. Nga asya pa ang akong pakaisa. Ay, Chong, amo ginaya. Sakit ginaya ka matuoran. Pero dapat gid naton nga batunon. Hindi na pwede nga magpadayon pang inyo relasyon tungod magkadugo ka mo. Kasakit, Dina. Tungan kasakit sa ako nabatyagan. Daw mabukang akong dughan pag-break na mo ni Ana. Sige lang, Chong ah. Hindi na yung napagpadalmi. Amoy ng pagbuot ni Lord. Damo ka pa sa makita, dira ah.
Damo pa dira sang sobra pa kay Ana. Believe me. Okay? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Jojo, nga iyagid pasakop, kagaton man kinatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Magkadugo. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang Joy Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Kairaming mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaroon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Sugod subong, diri na ka mo maistar sa amon. Carmel, Bitsy, sa sunod sang 3 ka bulan, diri ka mo maistar. Ay, oo gali. Siya ang akon bana. Tawagan na lang ninyo siya kay Tatay Paul. Kag mangit isa kita ka pamilya, sugod subong. Salamat kid sa inyo, Nanay Lucy, Tatay Paul. Wala sing kaso. Kag hindi ka mo magkahuya sa pagsiling kung anong inyo kinahanglan, ha? Panumduman ninyo nga kami na ang inyo bag-o nga ginikanan subong. Salamat kid sa kaayo ninyo, Tatay Paul. Sige na, Lucy. Dalaan na sila sa ilang mga kwarto para nga makapahuway na sila. Buwas, ilubong lang inyo ginikanan. Kag kinahanglan, atuman kamo didto tanan. Lucy, kinahanglan nga hibalon mo ang iban pa kinahanglanon sa 2 ka bata, ha? Oo, Paul. Sige na. Dali na ka mo. Carmel,
Betsy? Wala makaibalo si Carmel kag si Bitsy. Ngarila ako diri sa gwa sang simbahan. Asa diin, namtang ang duha ka lungon sang ila ginikanan. Nakita kong ila pag-abot sakay sa salakyan ni Paul kag ni Lucy. Ang mag-asawa nga nag-adoptar sa ila sa sulod sang pila ka bulan. Salamat kay may ara nga mag-asawa nga naluoy sa ila. Kag nagsulod sa akong pinsar. Nga akong matipan sa ila samtang wala pa nag-ayo si Larry. Kanugon nga wala ako matabuis ang gabi nga masunog ang ilabalay. Wala ako makabulig. Kag subong, si Tita Sylvia kag ang iya bana nga si July. Patay na. Si Tita Sylvia ang pinakamaalam nga babae nga nakilala ko. Nadula na siya sang lubos. Kagsubong, nakita ko si Carmel kag si Bitsy na nagapasulod na sa simbahan. Naluoy ako magtulok sa hila. Labi na kay Ili. Nga abla nga daw sige nakumos ang akong dugan sa tion nga makita ko siya nga nagahibi. Nga ayan. Daw hindi ako makapati nga matabuin ni sa hila. Kag si Larry, ito paghihapon sa ospital. Hindi pa makahulag. Bangod kadamos ang bali nga tulaan sa iya lawas. Bangod sang iya pagkahulog sa balay nga nasunog sang gabi nga to. Kung makilala ko lang nagsaka sa ila sang gabi nga to. Kung makilala ko lang siya, iyon ko siya. Bayaran niyang ginbuhat niya nga to. Madamo gid nga salamat Nanay Lucy ha. Ay, malakat anay kami ni Bitsy. Mabisita anay kami kay Lolo Sandro. Kung gusto ninyo, idulong namon kamo ni Paul. Hindi na lang. Kami na lang nanay. Kami na lang ni Bitsy ang makadto sa iya. Nakatultol ako didto. Ay tikon amo. Sugaton lang namon kamo. Kung manog pauli na kamo. Mabisita pagali kamo kay Larry? Oo. Ta sige na, lakat na. Kay ato si Bitsy sa unahan, no? Nagahulat sa imo. Tabuon lang namon nga manugpauli na kamo, kag sugaton kamo. Carmel, Betsy, salamat kay Ari kamo. Uti, kamusta man ang paglubong sang inyo mga ginikanan? Maayo man Din si Lolo Sandro. Ato siya sa salas. Hindi kamo matingala kung hindi niya kamo makilala, ha? Man, nahinalian siya sa natabo. Nasyak siya. Pero gintugtan siya sa ospital nga makagwa. Kag pwede na siya nga makapauli. Pero may nurse lang nga nagabisita diri sa iya. Agod nga mag-check up sang iya kahimtangan. Kag salamat. Kay bisan paano, daw nagaayo-ayo na siya. Kag mas maayo
kung hindi na lang ninyo pag-isugid sa iya nga nalubong ng inyo mga ginikanan. Ati sige ha, diri lang anay kamo. Kay pahibalon ko siya nga ari na kamo. Damo pa siya, ambal. Tatakpan ko mamati, ah. Shh, Bitsy. Hindi ka magambal, sina. Pasalamat pa kita gani. Kay ara sinang tita nga nagaatipan kay Lolo Sandro. Kag kun wala, patay na si Lolo. Sino na siya, haw? Ngari man siya diri. Sa diin niya si Lolo Sandro. Mag-abyan sila gani ni Lolo Sandro halin sa pagkabata pa sila. Kani, to sa mag-utod ng ila pagkabigay eh. Nga ang halin kit sa pagkabata, ah. Ay, pasalamat na lang kita ah. Nga ara siya, nga nagatipan kay Lolo. Wala man kita magsugo sa iya. Nga atipan no niya si Lolo Sandro. Bitsy, ano ka pala man? Ay, oo gali. Diin ang chocolate. Para kay Lolo Sandro, diin na. Ari sa bag ko. Ay, Bitsy, Carmel. Dali na kamo. Ay, sana siling ko na ha. Pasensyahan nyo lang si lolo nyo kung daw hindi ya pa kamo makilala. Oo ah. Ara siya ho. Nakapungko siya sa sopa. Kag nagasabak sang plato nga may tinapay kagatas. Apang wala niya ginakaon. Kag nagatulok lang siya sa malayo. Amuin ang iya kahimtangan, permi. O sige na, palapitin na ninyo siya. Ah, Bitsy, dali. Oo, ah. Ba? Kaniwang nagit sa iya? Hindi na siya gwapo pareho sang una. Gurang nagit siya, Carmel. Dali na ah. Mapalapit na kita sa iya. Kag hindi kagid maghinambit parte kay nanay kag tatay ah. Oo ah. Ay, Sandro, nag-abot ng imo duha ka apo. Agud nga magbisita sa imo. Abi, dal-ala diri ang trega ina. Kay dalon ko sa kusina. Oh, ara na. Nakuha ko na ang tray. Carmel, Betsy, magpungko na kamo sa iya at tubang. Oo. Bitsy, dali na. Mapungko kita. Salamat gid ng tita ha. Sa imo nga pag-atipan kay Lolo Sandro. Wala inasang kaso ah. Sige na ha. Dalon ko anay ang tray nga ini sa kusina. Kag timplahan ko siya sang chocolate. Otro pag inang babae nga ato. Kasabad sa iya. Bitsy, ano ka pala man? Nga nagkahambal ka sina. Magpasalamat ka gani sa iya. Ginapakalain mo pa. Lolo Sandro, ari na kami. Si Bitsy kag si Carmel. Nagbisita kami sa imo, lo. Nagpasiplat lang siya sa amon. Lolo Sandro, kami ini. Si Carmel kag si Bitsy. Bitsy, ipakita sa iya ang chocolate. Oh, Ari oh. Ikaw na lang maghatag sa iya. Lolo Sandro, tanawa bala oh. Nan, gindalan ka namon sang chocolate ni Bitsy. Para gid ini sa imo, lo. Nagtulok lang siya sa chocolate. Apang naglungo siya. Hala. Nagtulok siya sa akon sang maayo. Kag nakita ko, nga daw nakilala niya ako. Carmel!
Bitsy? Kamugid mga apo ko. Kamugid, dali ka mo diri. Pahaksan ninyo ako sa inyo. Oo, Lo. Oo, Lolo Sandro. Mga apo ko. Ari ka mo! Wala ka mo madula! Oo, Lo. Wala ka mo madula! Oo, Lo. Ari kami ni Bitsy. Kanikatuan ka namon diri permi. Duawon ka namon, Lo. Si Silvia, si Julay, ang inyo amay, kag si Larry. Si Larry, di na siya. Lolo Sandro. Wala na si nanay kag si tatay. Patay na sila, Lo. Wala gid sila matabangis ang sunog sa ngaton balay. Kag si Manong ato sa ospital. Apang nagsiling ang doktor nga maayo pa man siya kuno. Wala na? Wala na sila? Nadula na sila tanan sa akon. Lolo Sandro, ari pa kami. Ako, Lo, si Bitsy, kag sinong Larry. Ari pa kami gihapon, Lo. Mag-aopda na ipakitaliwat. Pareho sang una. Kasadya sa aton. Nawala lang siya magkabati sa akon. Babay ilang. Amangkuton ko si Ada. Nakahibalo ako kung ano ang natabo. May nadumduman naman siya. Siguro, mas maayo nga pabayaan lang anay naton siya. Bayaan anay naton siya. Carmel, Betsy, nag-abot na ang sugat ninyo. Salamat gid ng tita, ha? At ipanon mo gid mayo si Lolo Sandro, ha? Hindi ko siya pagpabahian. Gani hindi na gid ka mo magpalibog, ha? Dali na, Carmel. Basi kumatakan sa paghulat sa aton si Tita Lucy. Oo. Mabalik lang kami liwat ng tita, ha? Amo na kami. Bye. Bye. Ato na sila. O salamat. Salamat kay may nag-inakop man sa ila. Kailangan mang balakid sa iyong daraanan. Sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alilangan. Kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton suginanong diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salaming sang kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories